Halos duwa ka tuig na ang nagligad sugod sang panghalit sang makamamatay nga COVID-19. Kag subong nagtuhaw ang Delta variant nga mas makahalalit pagit. Ano ayhan kahanda ang Disaster Risk Reduction Management sang Bago City para mahimo nila gihapon ang responsibilidad sa tunga sang pandemya? Doc, ano ang kinalain sang preparasyon sang CDRRMO? Sining nga may pandemya, agod maserbisyuhan Japon ang mga pamuluyo. Ang kinalain sang serbisyo namon sang una pag sang subong, medyo naghinay ang amon nga response time. It's because nga usagi kami sa mga minutos namon sa pagsuksok sa PPE. Mga kaabyan, amo na sila magsuksok PPE kada response. Ang una naton gid nga objective sa kada pagresponde is to ensure ang safety and well-being sang aton nga mga responders nga nagakuha sa mga emerhensya naton. So, ang pagsuksok kapag usar sa intsakto nga PPE para hindi malatnan sila sa mga masakit pareho sang COVID-19, isa na siya sang kinalain. At the same time, ang mga kinalain pagid, ang amon nga mga salakyan naga-undergo sang sterilization as well as among manaang sa mga kagamitan nga ginausab naton sa pagresponde. Kag sa subong nga mga tinuig for the past 2020 to 2021, ang ginatawag naton nga City Disaster Risk Reduction Management Fund, madako sang ina nga porsyento ginagamit na subong sa pagbakal sang personal protective equipment kag sa pagbulig sang against sang pandemic ang aton nga fight against COVID-19. So mga kaabyan, ini si Sir Ryan Valero, in charge of operations, para pakita sa aton ang uses sang ini nga mga vehicles. Welcome to our ranch. So, ang ini nga parkingan is called the ranch because it houses sang aton nga mga horses. So, ang amon nga mga salakyan giname after sa mga horses. So, we are now, sa una ta is si Felipe. So, this is a vehicle, an L200. Siya niya nga cater sa tanan ng mga emergency vehicle, especially vehicular accidents. So, ang iyaliwat pangalan si Felipe. So, let's go now sa kay Travis. So, this is the Travis, pero ang iya name is Petra 1. So, we have two of this. Isuzu Travis. So amo na siya nga cater sa tanan nga mga locally stranded kag OFW nga nagapuli halin sa Manila, halin sa airport, sa ports. Kag amo na siya ang nagasugat. Okay, let's proceed sa next na vehicle. So we call this vehicle Hercules. So Herc for short. Isa siya ka hino truck. Now siya ni ang nag-house ng tanan nga equipments ready to deploy sa ating DRMO. So we have extrication equipments, collapse structure search and rescue equipments para di tanan nasulod sa aton ni Hercules. So amo ni siya ang muscle man namon sa tanan nga response. So we have another emergency vehicle, tinatawag na siya nga Achilles. So si Achilles is designed for all medical calls. So high blood, medical emergencies, basta related sa medical ang ginagamit nga call nato. Ang ambulance is Achilles. Equipped na siya with aton nga mga equipments. Pag may ara siya automated external defibrillator or AED. So in case mag-arrest, naka-ready to deploy ang aton nga AED. So ang ngalan niya is Achilles. Actually, tuwa ni sila. Ang isa si Angus. Si Angus is for VIP. So solely lang gid siya nga na-reserve for all the VIPs. Especially in the event nga may ara bisita nga VIP diri sa aton sa Bago. One example was the
announcement nga si PRRD makadto diri. So ginanlan sila tatlo ka vehicle, ambulance. So we only provided one. That's why nagdugang kami isa ka for VIP lang gid ang purpose. So wala siya ginagamit for the general public. Okay, so let's go to our D-Max. No, ang aton nga si Atlas. So si Atlas is the second car of second EMS vehicle of our DRMO. No, siya ni ang naga-cater man sa vehicular accidents, no, or VA man. So tandem ni sila ni Felipe. So amo na siya ang pinaka second nga salakyan sa DRMO. Ginahatag siya, pangalan siya kay Atlas. So amo ni ang iyang feature. Di ang amon nga isa ka rapid response vehicle man, no, ang day to day nga ginagamit kag gina back up for all emergency cases, especially kung MCI, no, tinatawag siya si Olympus, no. So si Olympus sa likod niya si Pony, kag wala subong si Stallion, no? So tananamon nga salakyan is named after sa mga horses, and this is called the ranch ang atong nga parkingan. So bakit ko naman ta sa amon nga vehicle nga ginatawag siya nga si CAN, no? Si CAN is our information and education campaign nga ginagamit, no? May ara siya sa sulod ng TV or screen, and then build siya with sounds para maghatag information, especially visually sa tanan ng mga bagonhon. Kag kung mag-conduct training sa mga lugar nga hindi malabot sa kuryente, ari si CAN. Also, ginahimo na siya, especially kung after disaster bala nang wala kuryente, so possible may ara tigapon source of information via vehicle nga naga-project sa tanan nga educational nga kinahanglan mabalaan because of disaster. And then our Ardana motorcycles, no, also rapid emergency kung kinahanglan magresponde nga hindi masulod, like mga single way, no, hindi kasulod ang aton ambulansya, built man siya with 1 AED. So ginatawag ni siya nga si Blaze kag si Blink, no, all related magyapon sa mga horses. Okay. Mga kaabyan, kabalo bala ka mo nga may naagom nga certificate ang bago DRRN. So Doc, ano ini? May hapon sa liwat, no? Ang bago DRRM nakakuha sang safety seal certificate sa subong nga adlaw. Kag ang bago DRRM is the first mga office nga nakapasar sa requirements sang Department of Interior and Local Government nga nag-follow sa safety and health protocols against COVID-19. Wow! Congratulations sa bago DRRM. Thank you, Doc. Madamo man nga salamat. This is BYG Ariana, and kita ay ta sa masunod nga episode sang Bantaye! Bantaye!